hapon sa itong sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Yes, kumusta lang sa inyo tanan? Siyempre, ang inyo kabus nga lagad si Tita Wilma makaupod naman ninyo sa This Is My Life. Karon iya nga adlaw. Miyerkules nga desyon sa This Is My Life. Nobyembre 23, tuig 2022. Aton pagpangamusta ko na no ang paniyaga na tondara anong suday na tondara. Bawag ka namin isang ilayuhong manayanayang nawong tungod nga kaon sila laswamo na. Okay, sa inyo dra pa share kung anong ginsaluhan ninyo sa inyo latukalanaan. Sa inyo mga lamesa, in short. Samtang kamo dira, kung ano man ang ginapa obra ninyo, kung nagapanghimos pa kamo, o kung nagatrabaho kamo dira, o kung nagabaligya kamo sa inyo mga tsindahan, ano man ang inyo ginahimo dira, relax lang, hingalit. Para makakuha naman buwelo karon mga alas 3:30 alas 4 ha kay ti mapreparar naman kita sa atong tag sa kaobligasyon sa kahaponanon sa pag-abot sa mga estudyante kag sang miyembro sang pamilya nga nagatrabaho, right? Yes. Di sulusandig anay kag mag-relax dira na. At relax lang dira kag hingalit man na nga magkapatawhay kita sa aton pamensaron kag relax man inyo dughan sa may mga ginaugtasan da pati ka lang da hindi hagay ugtas smile lang tayo gani no kay budlay maghagay ugtas imo kunot dasig magdamo ay nga mga anak ini ho. Anyway, sa mga nagaupo dira sa ilang mga lilisuan sa mga radio 684 kilohertz, relax lang na kag magluwas pagid sina na magsilinta nga 684 kilohertz inyo na radyo nga pag-updanay ta na pero kung magsiling naman gani kita nga ara iya sa FB Live sang Aksyon Radio Bacolod Warte man nga mga anak ni ay magsiling ta gani nga FB Live ti sa ilang mga cellphone, mga gadgets, mga television nga may mga internet connection ara lang sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. May ara kita dira ano gani Tito We? May ara kita dira chat room para man sa inyo sini mga messages. Gani okay lang, relax lang. Lingawon ka mo ni Tita Wilma sa sininga hapon. Kung ano man ang igadulong naton sa inyo, sa mga nagakalipasan, ang kisagutom, karon dugay-dugay, na aton man mahatag sa inyo nga informasyon. Kaya siyempre sulat man nga aton pagabasahon para sa inyo sa sininga hapon, ay nga singko na kaina, ay nga nagsunggod ng iya ugangan sa iya. Problema niya kung paano mapanumbalik ang maayo nga kabubuton, ang maayo nga panimuot sa iya ugangan. Gani relax lang kita na kag magluwas pagid sina aton tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw. Ara lang aton text hotline sa inyong mga reactions, sa inyong mga messages. 0963-757-0874 again, 0963-757-0874. Man mabudlay man ining aton sitwasyon sa karon. Pero no worries, kita dapat magapadayon. Kay kun lang tawon naton, hindi naton pagpatubayaan ang tanan tungod nagalibot ang aton orasan. Kay nga ang aton Christmas countdown sa adlaw-adlaw nga tanan nagabuhin. So pila na lang Tita Wilma? 32 na lang kaadlaw malipayon nga Pasko na sa tagsa-tagsa. Kag 39 na lamang kada adlaw man ang nabilin, magatamyawanay na kita kag mag-abi-abi sa tuig 2023. Gani relax lang ka mo dira, ha? Okay lang ina siya, Tita Wilma. Kag magluwas man sina, syempre, sa nahambal may naton pila ka mga informasyon nga aton madulong sa inyo sa sininga hapon. Bantayan ina naton dugay-dugay, ha? Kag para man sa aton
pila ka mga mahitag iya nga kaayuhan ay ang aton anay gali said liniment oil no ang aton sini said liniment oil nga himo sa puro-puro nga duga sang manunggal nga may methyl salicylate may camphor kag menthol nami gina siya sa pagpalanakit sang imo sinilikod halin sa liog pagkadto sa hawak kag balikawang na pagpalanakit sang imo kalawasan imo arthritis imo rheuma kung ikaw man ang ginabiring mag said liniment oil ikaw hindi na pagdulaa sa imo tupad nami pa ni siya nga mosquito repellent proteksyon sa mga kabataan batok iya sa lamok na tandaan lang sa wala pa makagamit sini para inyo mapamatudan ng kaepektibo niya magbakal gid nga sa mga nagagamit na padayuno nato ng kaayuhan nga ginahatag sa aton sang said liniment oil nga puro-puro sang duga sang manunggal nga may methyl salicylate camphor kag menthol mabakal ina sa mga butika man dira sa inyo tag sa kalugaran of course magluwas si na Tita Wilma na pwede man siya mabakal sa tanan nga Sincere Drugstore. Iban pag nga mga produkto sang said Pharma. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang Okay, sa mga naka-online at ang mga kauturan, hi and hello lang, no? Kamusta lang da? Yes, gamonitor lang siya kuno sa may Mansilingan. Alma Gonzalez posisyon, mayong hapon lang dira sa imo. Yes, Ma'am Diding Alohamiento, mayong hapon Action Wilma. Tessie Esquadra, mayong hapon man. Watching from Binalbagan. Watching from Binalbagan. Kay Amado Ledua Jr. Good afternoon, Tito Wilma. Monitor lang diri sa Hacienda Rufina, Barangay Alianza, Bago City. Mayong hapon lang dira sa imo man. Tawi, mayong hapon. Merry Christmas and a prosperous New Year. Miss you. Wow. Salamat gid Inday Alma Gonzalez posisyon. Roses Kutibob Raymondo. Mayong hapon. Action Tito We. Galantaw ko sang live mo sa Bago City. Tamyaw ko lang da family Raymundo na ara sa may barangay Maaw sa may Purok Pinya. So dira sa Purok Pinya sa barangay Maaw, Bago City, sa pamilya Raimundo, mayong hapon lang na. Kagsalamat gid sa inyo, ana. Kay halini na kay Inday Roses Kutibo, Raimundo, kay Tita Wilma. Edmil Divelos, kumusta ikaw sa linya? Hi, ma'am. Yes, good afternoon. Dira kay Ma'am Almara lang sila kuno sa barangay Mansilingan, kapamati. Edmil Divelos, pa-update lang ko sa STL result dugay-dugay. Salamat gid. Kaina pa to ang first draw, no? First draw kaina nahatag na to ni Action Dorel. Bantayan lang karon ang second draw, no? Second draw mga alas 3:30 na. Sir Edmil? Okay, Juvie Monares, good afternoon, Tito Wek. Kay Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Paamo ka na, bala. Kag Iram, Niads Alager, ang manabudlay kit hindi taka basta tadlong sang imo sining mensahe basta regalang apelyido Mary, no? Okay, enough na naanay. Balikan talaga mo karon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagparamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ongkis anak, ano nang nahuya ako mangulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Gid sang maayo kag hindi gid magkalipat sa pag-inom sang aton food supplement ang Dr. Pinoy Squalene Capsule adlaw gid tungod amo gid lamang ini suplemento nga may alkylglycerose nga naghatag sa itong lawasang immune defense system. Nagapataas man ni sang ato natural. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong Katapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. puwerte nga Pilipinas Standard Time. Bago magsiling tabala, sunlugan, nun man na siya bala mo, but anyway, okay lang na siya. No? Si Tito Will mo magapadayon, gidiya. Pero antes man kita magbasa sang aton sulat sa sininga, hapon ang pilaan ay ka-informasyon nga aton man madulong sa inyo karon iya nga hapon. Sa nahambal ko na kaina, di bala, ka-eksperyensya ka na nga nagapaligad-ligad kasang gutom, di bala kung maligaran kasang gutom, ano mabatsyagan mo? Hapdi ang imo tiyan, di bala? Kung mahapdi ang imo
tiyan, anong dapat mo himuon? Inang aton pilaman ka mga informasyon nga ipalabot sa inyo karon iya nga hapon tanan kita nakabatsyag na isang ginatawag hapdi akon sulok-sulok, di ba? Bisan ako hindi ko na ma-deny. Ang nakabatsyag man kita sa paghapdi sa aton sulok-sulok. Ilabi na gid kon maligaran ka sang kagutom tungod sa imo kasakuon o kung ano man imo ginhimo o kung nalang alang ikaw, ha? Hindi gani tungod nagaka-stress ka sa imo work. Feeling mo bodo nagabukal ang imo sa sulod sa imo tiyan, di ba? Gangurob pa mo kay na Tita Wilma. So, tungod sina nagagwa ang sobra nga asid. Gani nagahapdi ang aton sulok-sulok. Di ba kung makabati kita sa ginamulan na sa sulod? Kaya ang bal ni doktor, yung muna mga intestines, nagadouble na niya pagtrabaho kaya wala siya sang i-grind mo na isa-ina. Na? Pero abi ninyo, mga palanggan natin ng mga tagpalamati, ang tawag dira is gastritis. No? Gastritis. Kag kun, pawalaan ng gastritis, kag kun maglala, pwede ina siya nga magresulta sa ulcer. Ay, hindi gid. No? Kinanglan hindi gid. Pero hindi lang na bulong gidayon ang solusyon mo na kung maghapdi imo sulok-sulok, feeling ganyan Tito Wilma, mas mayo nga ang kahapdi sang imo sulok-sulok, ikaon mo sang husto. Di ba la? Hindi nga, nagutman, naging pagutom na lang ko. Sala! Na? Sala, gid. Kinahanglan magkaon ka. Pero kung gutom-gutom ka, naging kang magkaon, ikaw, sakit na imo tiyan kay nga magulpi sudlan solids imo lawas ngang imo dito mga tinai wala sang ginagrind nagkaging na kay pati tubig nagmala. So the best dire nga suggestion abi ninyo kun kuha ka na pudyot ka isa ka inaya sa mga olds naton ina natunan hindi ka magdiretso kaon kanon or sudan. Pudyot ka isa lang ka pudyot sang asin pwede gid. If not kun may sabaw iuna mo ana ang sabaw higop na. So, muna kinanglan naton, kaon gid sa husto nga oras. Pagkaon mo, nga gutom-gutom ka, hindi paglunuya nga, para dasig-dasig ka mabusog, hindi. Amat-amat lang ang pagkaon. Pero dugay-dugay kaon ikaw. Halimbawa, nalapawan ikaw, imbis nga lasyatis ang agang imo pagpamahaw, ay, waay na. Nadula, Tita Wilma, sobra. Paamo ka na, sobra ang akon siniya pagpamahaw. Way ko na, mas nami, hulaton mo na lang panyaga? Hindi. Ngita ka something nga makaon mo. Saging is the best. Na? Kuha ka sa kabilog saging, mga alas 10:30, kaon ka saging. Na? Kag pagpanyaga, basta magkapamahaw, lunch ka jutay. Kag kinahanglan ma-break man ikaw sa hapon. Kinahanglan magpamahaw man ikaw sa hapon. Kag magpanyapon. Bisan ano bala ka busy sa atong trabaho, hindi ginaton pagkalipatan magkaon. Kung pwede pa lang ma-practice naton nga magkaon kita sa husto nga oras, himuon naton ina. Right? Himuon gid naton ina. Pinaka the best gid. Para hindi maghapdi mo sulok-sulok. Praktison mo gid nga magkaon sa husto nga oras. As mentioned ni Tita Wilma, makabulig gid. Sa paghapdi sa imo sulok-sulok ang saging, tinapay pa gid. Kay nga, kung sa ato niya pagkabalo, ang saging niya very healthy, gina siya. Magluwas nga, hapos siya balunon, hapos siya kaunon, daw bulong man na siya. Kay nga, iya bala matapalan ang aton sulok-sulok, tinapay pwede man pandisal. Maayo man na sa sulok-sulok kag makabulusog pa makabulusog pa ang pandisal. Adlaw-adlaw saging, tinapay balon, sa imo sulok-sulok pwede gid akon kung kaisa tinapay. Hindi gani kung kaisa saging, hindi gani tinanok ng kamuti. Okay, ginel ba tatay ton? Ya pa mo kay na. Inom ka tubig, amat-amat, makabulig man ina sa paghapdi sang imo sulok-sulok. As na mention ni Tita Wilma kaina. Kay nga ada ko ang mabulig sang pag-inom sang tubig. Nagaginatinluan niya ang acid sa imot yan. Ang gusto nga pag-inom, amo ang paglagok, jutay lang, every 20 minutes, hindi nga ubuson mo gid ang isa ka tasa, budlay man kung ubuson mong isa ka tasa, kay magulpihan man ang imo sinasulok-sulok, di ba?
amat-amat lang. So, sa sina nga paagi, mahugasan kag matinluan ang acid sa sulod sang tiyan. Right? Huon na, pa mo kay na. Kag, maglikaw gid sa pagkaon nga makapahapdi sa imo tiyan. Mga maaslom nga pagkaon, mga makahang nga pagkaon, kay ina iya makatrigger gid sang kapdion sa imo tiyan. Likaw ka sa sobra ka spicy nga pagkaon, katumbal, kalamansi, langgaw, inang manamit gid magkaon sa sinigang nga inang maaslom-aslom na pineapple juice nga pure, pwede man ina maka resulta sang paghapdi sang imong sulok-sulok. Ina kon acidic ikaw. Ang sobra ka cold nga pag-inom, nga imnon mo, maka-irritate ina sa sulod sang imo tiyan. Feeling ko hindi man lang ya ordinary, hindi na kinanglan ang bulong mo, na, di ba? Kung magapdi imo tiyan, kung may ara man lang kita nga remedy, no, para sa pagapdi sa aton sulok-sulok, ina kung hindi patama gid kalala. Kaon lang, pagkaon nga maka-relax ang aton tiyan. As mentioned ni Tita Wilma, saging, gamay nga tinapay, kanon, lugaw, utan. Relax lang samtang nagakaon para hindi ma-stress ang imo sinichan. Tandaan lang gid na okay na anay, relax lang, magbalik na sa Tita Wilma, mabasa naman kita sa aton sulat para iya sa sinig nga hapon. Pilipinas, oras na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Apin mi permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. balik hindi man ko kabuli gid siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kung kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala man siya may magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Standard Time. Antes ko magbasa sulat, kalitan ko ni Anay ang aton sini mga textures, dali gid lang ha. Greet ko da sila ni Mama Rufina dira sa Gilungan. Musta na kamo dira tanan sa matag-adlaw from V. Sang La Carlota 1780. Tita, good PM Ari. Good year. Ara sa good year. Si 0668 ko no. SV Toda. Alihis, tricycle driver. Tamyaw ko si Larry Flores, si Nini Seruming. Gapamati kami. Dakpaman ko de. Amot nagalibot sila. Hulatun nyo lang kung makalibot sila. Dera sa good year sa SV Toda Alihis. Mayong hapon lang sa mga drivers. May damogin nga salamat sa pag-upod ninyo sa This Is My Life. Okay. Mayong hapon. Tamyaw ko advance happy birthday sa bata ko. Ika-45th birthday niya, boss. November 24. Ang nagatamyaw Mama Yolanda Pasamante. Sang Bago City. Okay. Tita, God bless. I love you. And always halong gid. Oh, wow. 0197. May damo gid. Ngas salamat. React di siya. Relax ka na balaan. Nabi po kabasa sulat, isog punan mo na dayon na kung agana sa kay action art programa, di ba? Ganito niya sigurado kung mabalik ka ila relasyon sa ugangan niya. Ikaw, Tatay Tony, mayong hapon daw, bago lang tapos panglabat, tamyaw ko, belated happy birthday sa duwa ko kabata. Raymar, November 19, kag Ronalyn Amia, November 22. Salamat gid. Halin kay Mirna Amihan. Enough lang na naitawian, ha? Mabasa na si Tita Wilma sang aton sini sulat. Dali gid lang. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay okay, nga ito Sander sa karon nga hapon, si Sam. Kagang kaundan sang iya sini sulat kay Tita Wilma, nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa inyo tanan sa Action Radio. Nagapangayo man ako sa maayong hapon sa mga nagapamati sa ilang mga radyo kag ara man sa FB Live. Tita tawga lang ako kay Sam. Taga Bacolod man ko. Ako may problema man pareho sang iban kag ini natungod sa akon ugangan. Abi mo ta nag-away kami sang ugangan ko. Tungod ini sang balay. Ang balay, Tita Wilma, iya sang ugangan ko. Nag-away, naglainay kami sang buot, kay ginaako ko sa laman ang nahimo ko. Ginparentahan ko ang mga kwarto sa balay nga amon ginaestaran sang asawa ko. Nanugon biko
gani gindesisyonan ko. Sang sa damo bala mga sapat-sapat Tita Wilma kag insekto? Ang ginhimo ko, ginpaestar ko ang mga ka-office mate ko sa balay. Bali, 2 ka kwarto ang ginpagamit ko sa ila kag ginpaarkilahan. Ang hambal una sang akon asawa nga si Cheryl, basi maakig ang iya mama, kay wala ako nagpaalam. Ti amugid, wala siya nagsala. Isa pa, nabuka sang ka-office mate ko ang isa sa mga antik nga gamit sang akon ugangan nga babayi. Gamay lang tita pero ginpamangkot ko sa isa ka antique shop kung pila ang presyo sina nga jar. Ay, sobra iya. 25,000 pesos ang presyo. Ang problema pagid kay wala sang pareho nga design. Puwerte gid ang kaakig sang akon ugangan. Wala ko choice, kundi nga ako una lang ang natabo sa iya. Wala man ko sang nabatian halin sa iya, pero wala na siya nagatingog-tingog sa akon. Wala na siya nagaistorya. Kag daw pareho bala Tita Wilma, nga wala na gid siya gana nga makighambal sa akon. Amo na siya daan kun maakig, wala gatingog, patay mali siya ka sa iya atubangan. Wala gani gahambal bisan lain ang iya buot. Kabudlay gali Tita Wilma kun amo sinang sitwasyon. Maayo pa na gani kun kisa nga mag-away nga may sabtanay, kay mabatian mo pa kung anong iya ipanghambal sangsa nagahipos lang. Tita inasubong ang akon problema sa amon sinisitwasyon. Kabudlay, tungod pati ang akon anak daw naapektuhan na. Kag wala na siya permi nagakadto diri sa amon balay. Sa tuod lang tita ini nga balay, ilagid man sang ugangan ko, kagin paistaran lang sa amon nga duha sang akon asawa. May ara pa duha ka utod ang akon asawa. Gani hindi man ko makasiling nga mangin amon ini, kay wala pa ko kabalo. Tita Wilma, pamatian ko gid ang imo advice ko na nung himuon ko para mapabalik ko ang maayo nga buot sang akon ugangan sa akon. Kay pati si misis ko nakatilaw na akig sa iya. Salamat gid sa pagbasa, ari lang kami nagapamati. Sam. Okay kay Sam, sa imo madamo gid nga salamat kag maayong hapon gid na. Kabudlay man sang imo sinisitwasyon, pero ano ang himuon naton? Ano ang himuon naton sini, na? May ara pa ta, no, before Action Elmar, no? May ara kita dugay-dugay. Okay, daligid lang. Magpadayon si Tita Wilma sang aton sini advice kag sang mga messages ninyo. Relax lang Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga commercials. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan. Namiyaw ko na yan, mayong hapon, Tita Wilma, yes. Kay Marie Jean Regala mayong hapon lang da. Ma'am Aina Sinoro mayong hapon kay Jubilee
Ari lang ko di ka pamati sa Pontevedra Jubileum. Salamat, Gid. Evelyn Simaon, mayong hapon Tita Will, monitor lang kami ni Nana Evangeline Kaglani Hulagay sang Purok Gaysano, Barangay Alihis. Yes, Sir Alex Montes, sa mayong hapon sa imo dera. Gadulom naman Tita Wi, ma-rain naman. Adira sa La Carlota, okay lang na siya. Bayid, sa kung mag-ulan, pasilong ka lang para hindi ka mabasa, mamana. Good afternoon, Miss Wilma. Mangkot lang ko. Okay. Ang Dr. Pinoy pwede lang na masimpunan sa iba. Halimbawa, hindi. Kung Dr. Pinoy lang. Kung amo na siya, amo man na. Hindi mo siya pwede ma-mix. O pero kung nagagamit, kaya nga halin sa doktor, okay lang na siya ya. Na, Ma'am Nancy? Mayong hapon lang na sa imo, ari naman ko di monitor sa imo via stereo, FB Live. Keep safe always. God bless Sir Alex Montes. Sa madamo, ganyan salamat. Ma'am Virgie Olpinda, na? Tita We. Mayong hapon lang da, Mama. Present naman kami dito sa Myselin Homes, gihapon. Stay healthy and God bless you and your family, Tita. Okay, thanks for the prayer and love, Ma'am Virgie, na? Manapatamyaw. Tamyaw lang da paliyog sa ilan ni Ma'am Vanessa Stark kag Doc Matmayo. Jinky Delegdon, Sir Noel Amar, kag Sir Milili Oligo. May damo gid nga salamat liwat. Yes, thank you gid. Hi, amo na ya. Hi, amo nang hambal ni Ma'am Lani Heromiano. Din ganita we dira sa may Hibuan Kepis, no? Salamat gid dira sa imo. Ma'am, salamat gid kag maayong hapon, na. Madamo gid nga salamat apa amo ka na lang na. Okay. Si Vanessa inablos ko gapaway-huway gapamati kay Tita We. Ma'am, salamat gid. Okay. Kag kay Carl Kenneth Cañete, bag-o lang siya kabutwa ho. Mayo nga po niyog lang kugwit sa mga pumuluyo sang San Jose, Ibi Magalona. Salamat gid. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo. Action Radio Philippine Standard Time, balik naman si Tita Wilma, na? Kag sa aton man pagbalik-balikan man naton, ang sulat nga aton ginbasa, wala gid lamang madugay, nga ginpadala ni Tuto Sam na tungod siya problema sa iya ugangan. Isa lang bala dali lang. Tuto Sam, dali gid lang mayong hapon anay sa imo kag madamo gid nga salamat. Isa lang gid ang nakita ni Tita Will mga problema, na sa imo sitwasyon subong. Ang kakulang sang respeto, na importante na Tuto Sam. Bisan gani ginikanan naton, hindi naton mahatagan sang nagakaigo nga respeto. Damo na istorya, di ba? Damo ka na sang mga mabatian halin sa ila. Importante ang respeto sa atong tag sa kakaugalingon. Kahibalo kagid sina Tuto Sam, di ba la? Importante na. Kag sa mga ginhimo mo, ang namian ko lang gid sa imo, kay gin-admiter mo man, na? But silingon, gin-ako mo, ang sala nga nahimo mo, galing, ang problema dira, paano mo mapabalik ang maayo nga buot sa imo ugangan. Abi, sa dason bala Tuto Sam, try mo gid, kag tinguhaan mo gid, nga mangin mature ikaw sa mga himuon mo nga desisyon. Kay kung naglisensya ka lang sa ugangan mo, kung tani ka nami lang sina. Ay, hoo. Kag pinsaron mo, ginpa-estar lang ka mo, dira, nagdesisyon ikaw kung anong himuon mo, kay nanugon, ikaw sang duwa ka kwarto nga wala sang tawo, ginaanuhan lang sa mga sapat, nami ginman, kay ang balay nga wala sang tawo, hindi na siya manami. So, nami ginman, nga ginparentahan mo, pero dapat tani, respeto lang sa imo ugangan. Budlay kung maglain ang buot sa mga ugangan, kabudlay ipabalik ang ilang maayo nga buot. Tuod-tuod na iyasam, na? Isa pagin pa estar lang ka mo dira, nan. Amo ginaiya gusto mo, amo na wala siling naton. Kung gusto naton nga respetuhon kita, tunan man naton magrespeto sa aton isig ka pareho.
Kaya actually, wala na iya gina-acquire ang respeto mo, di ba la? Ang respeto ato na iya ginahimo, tudok sa iton balatyagon, wala na iya ginapangita or wala na iya siling pangitaon mo kagihatag mo sa iban. Magsiling gani nga kinanglan kabalo ko magpakita. Respeto, leksyon inang natabo sa imo nga hindi mo dapat pagkalimtan kag hindi mo na ginamaya malimtan. Hindi ka maguntad sa pagpalapit sa ugangan mo hindi ka maguntad sa pagpalapit sa iya kag mag say sorry hindi ka magano sa iya magkataka. Sabisan ano nga pamaagi himua. Kung diin ka nagsugod sang una sang pagpangaluyag mo sa iya bata, himua. Pamo ka na bala. Amo nang himuon mo para nga hindi ikaw mabudlayan sa pagpabalik sang imo sinisitwasyon sa karon nga kabudlay ginman. Ti kung di ka hurt ka, kalain na iyang ginatulok ya kadaway sa kakilala sa imo. Kalain na nga nagahulag siya sa sulod sang balay do wala siya makakita sa imo. Pagkatapos pati bata ninyo nagakaapektuhan. Di kaluluoy ang bata ariho sugod naman ikaw sa puno. Ina lang masuwastyon ni Tita Wilma sa imo. Bisan ano nga paagi tutusam himua, mapabalik mo lang ang iya sinimaayo nga pagtamod nga ginahatag sa imo. Kaysa tudtuod lang ang pinakamabudlay gidya nga relasyon nga aton dapat himuon nga mag-ayo ang relasyon naton sa aton mga ugangan, sa aton mga in-laws. Kay hindi tayo makatindog lang nga siling why ni a problema kay kami man niya mga buhi mo, hindi man niya sila insakto na. Pero kinahanglan gidya naton ang guidance sang aton sini mga in-laws, sang aton mga ugangan. Kay sa pagpangabuhi, hindi ya siling masarangan mo tanan, masarangan mo ang financial, pero ang effort, tanan, di ba la? Ang effort, ang panahon, magluwas sa panahon, sa sulod sang panimalay, kung ano mga problema, emerhensya sa ikaayong lawas, kinahanglan mo ang imo pamilya. Kinahanglan mo ang pamilya sang asawa mo. Pamilya mo. Ara na sila kabahin ina sa pagpangabuhi isang tagsa-tagsa when it comes to marriage life nga ginatawag. Tutusam, amulan ng balik-baliko ni Tita Wilma sa imo, respeto, kabudlay ipabalik kung madula sa imo. Sugod ka sa pamuno kung paano mo nakuha ang maay nga balatyagon sang imo ugangan, balik again. Himua ina liwat. Dugangan mo pagid ang imo struggle. Dugangan mo pagid ang imo pagpaninguha. Kag hindi ka maguntat sa say sorry, mama. Way kakabalo kung may sentimental value pa tong magamay nga bagay to nga nakabig niya antigo or antique, di ba? Way ka na ikabalo kung daw ano ato ka-importante sa iya kabuhi. Gani amo na bala kung kaisa sa mga bagay-bagay abi naton ang tanan mahimo ni naton masiling nga okay lang na si mama or okay lang ng ugangan ko yang lalaki or babae pero hindi mo pa siya lubos nga nakilala. That's why nga mo nang na-experience mo subong ipakita lang nga nangayo ka pasensya nga nagatinguha ka nga manumbalik ang maayo nga pag sinalayo, pag tinamdanay ninyo, nga ipabatsyag mo sa iya nga palangga mo siya, kag siyang imo ikaduha nga iloy diri sa kalibutan. Ihatag ina. Kag magluwas sina, may suggestion pagin si Tita Wilma, dumduma ang mga importante nga petsa sa iya kabuhi. Mga gina-celebrate bala niya, and you give something. Hindi man siling mga material nga bagay, kundi ang pagdumdum, ay anniversary nyo gali ni Papa, happy anniversary. May ara ka muna prepare nga something, nga food, bisan food lang da. Isa or dua ka putahe, dalo nyo to sa ila, dito ka mo magkaon. Happy na amat-amat na. Kay wala kuno sa matigang nga bato, sa sige-sige, nga ilig sang mabugnaw nga tubig mo, di ba la?
Yes, kag hindi gani madumduman mo birthday niya. Or let's say may madumduman ikaw nga special moments sa sina nga petsa nga ipahinumdum mo sa iya. Ay oo galino. Maamat-amat lang na never surrender na kag pangamuyuan mo man suwestyon ni Tita Wilma. Mangayo ka man kay Lord, Lord buligi man ko kay gusto ko mangin maayo man ang amon pagsinalayo sa sulod sang balay. Nagsay sorry naman ko, Lord. Buligi ko, pahumuka man ang balatyagon sang akon ugangan nga babayi. Naghinulsol na ko kag hindi na ko sina magliwan. Naku ina nga leksyon para sa imo, kag hindi lang sa imo, kundi sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagapamati kag nauga-upod sa aton sa sininga hapon, na nga kinahanglan magrespeto gid kita sa aton mga ugangan, sa aton mga in-law, kaimportante gid ina para sa maayo nga pag-inupdanay kag maayo nga relasyon, ha? Yes, insakto ginaiya to sa kay Tutu Sam, ha? Tandaan mo gid na kinahanglan di na masulit kag kinahanglan ay oo. Siling gani ni 6989, accept the fault and keep sorry to her in personal way. Kinahanglan personal gino. Whatever comes out, accepted. Kung ano man mga resulta, bato na ina. Halina kay Junjun Lambatin Dome using Pakaw or Pakaw Bantayan Kabangkalan City. Salamat gid ba. Hi tita, good afternoon. Kay Nanay Girum Dinoy, kay Tatay Romeo Dinoy. Salamat gid 5842. Da kay Mimi salamat kag mayong hapon lang gid na. Ruming kag kay Girum. Salamat gid. Tita We, good afternoon. Hambal ni 8196. Dali gid lang ha. 8196. Hala, yes, dugay-dugay na. Kung ako kay Sam, ang gaon niya, iya ugangan, kag sakto kagid tawe, say sorry gid siya, kay budlay balik ang maay nga relasyon. God bless tawe, yes, 8196, madamo gid nga salamat. Hambal naman ni 1780, good PM tawe sa sender, ang tanan himo ato, tanan nga pagpangayo, himo tanan nga pagpaubos, himo agid to para mabatyagan kaugangan mo, nga ginaako mong imo mga sala. Amugid na ang mga ugangan. God bless, sigurado maumpawan ang ugangan mo, kag makapasensya ka. Kag mapasensya ikaw, no? Vmar ni Sangla Carlota, Vmar, salamat gid, ha? 1780. Okay. At ito pag may nakita ko, abi mo, siling naman niya, 8220. Siling niya, abi mo tuto Sam, kung gugma gamiton mo, wala gina siya mahimo. Dubliha ang pagpalangga you, kay ugangan you. Sunda ang laygay ni tawe. Hindi kinanglan gagi patience gid more mo, di ba la? Oo, amugid na iya. Tawo lamang kita nga makasala. Nga kung aton marealisar, aton akuon kag pangayuan sang pasensya para mangin maayo ang relasyon sang tagsa-tagsa. Right? Kilhanglan lang gid amo malang ng sikreto mo, di ba la? Alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time. Tita, good PM. Happy birthday, Jeline Divina Gracia from Mawa and Papa, Mama siguro, no? From Mama and Papa. Amo malan at hello Tita Wilma, good afternoon. Greet ko lang akon anak gapamati kag nagayuhom-yuhom sang tangga pamati sa imo. Hindi la paglawaga akon ngalan, ako number lang. 3689. Oh, muna siya. Okay na. Bongga mga anak mo. Tamyaw ko Joel Bargola. Sang happy birthday. Bilang taon tadi kung may ari diri kita opinion sa itong sinitext hotline. Wala untat imo programa bisan wala load ang data, sige pamati tungod wala copy. Tungod ikaw Sir Melili Uligo dira ka sa Hacienda Del Pilar pahimunong kada, ha? Pamati kang mag-upod kay tawi lang. No? Dira sa may Sarabia sa EV Magalona. Sir Melili Uligo, agree ko da sa tawi agree ko da kay ako nagihan may gahuni pero akon ginhimo
bahaw nga kanon kag butangan hot water kag butangan asin, wow, sampat gid. Oh, lain naman giling nga reaction to, sorry gid. Relax anay ano, si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga commercials. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa Herumiano, tawe ugangan man ko pero sa panilag ko sa mga umagad ko never nga nadula ila respeto sa amon. Oh, very good. Congratulations, Ma'am Lani, no? Dira sa mahibuan ka peace. Respeto gid. Kay nag-abot ikaw naman nga ikaw pila ka adlaw kay maabot nga sa pila ka adlaw makaumagad ka man. Mabatsyagan mo gid na respeto importante, hindi ka gid magsabat kag hindi kag angga-anggaon mo lang umang imuugangan. Yes, angga. Ma'am Eda Ramos, good afternoon. Baara sila gali nga duwa na ka-online gido. Si Sir Milili Oligo kag si Sir Alex Montesa. Armando Gabang, mayong hapon Action Wilma, nagapamati gid sa may Palaka, Pulupandan. Mayong hapon lang da sa mga taga Pulupandan. Salamat gid sa inyo, na. Manuel John Onggreng Kapal, salamat man. Martin Aliling, mayong hapon man. Retchi Turibio, Monitor Live Subong from Barangay Takuling. Dali lang, relax lang da ka mo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Dawe, kamuna ka balo magtsende. Tsende gidya. Inchende sina, no? Hindi pala Richie Toribio, no? Mayong hapon lang da. Monitor live kuno sa Barangay Takuling, especially kay Security Guard Toribio. Salamat kid sa family ko sa Barangay Talaptap, La Castillana. Salamat kid. Siling ni Ma'am Virgil pinda kita home sa mga lagay ni Tita We sa sender. Sundon mo gid natuto Sam, pray ka lang always kay God. Mo gid Ma'am Virgin, yuhom lang tani. No novi magapan mayong hapon Tita We, ga monitor lang kami diri sa may Pandanon, na Barangay Pandanon DSB. Okay, na sa pila naton dira nga mga kauturan nga nagaupod sa sinis nga hapon, relax lang kamo. Suguran ni Tita Wilma ang atong tag sa zodiac sign para sa atong tag sa horoscope. Pero mag-greet anay kita, happy birthday! Okay, happy birthday sa atong mga celebrators for today. Ang tanan nga nagasaulog sang ila ka adlawan karon nga adlaw, happy birthday! Sa akon dira ka-batchmate, no, sa college, sa 5th batch ng Barangay Scholars, kay Chito, kay Louis Chito mo Bakiao Berhit Jr. Kay Chito, happy birthday, Chit, na. Kabay pa, good health lang yan, Chit, ang gina-wish ni Tita Wilma sa imo and more years to come pa. Paamo kay na bala, no? Kag sa iban pag inetondara nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila ka adlawan karon nga adlaw, happy birthday. Sa mga magasawa man dira nga nagasaulog sang ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Horoscope na tayo tawid. Kaya kung ayawan naman na sila. Okay, para naman sa itong text sa zodiac sign, para naman sa itong text sa horoscope, para karon nga adlaw, Miyerkules, Nobyembre 23, tuig 2022. Unahon naton ang mga nag-celebrate sang ila birthday today. Abaw, daw maubos itaw basta may magmuno gani gid, oo. Okay, sorry gid. Sa mga nag-celebrate sang ila birthday karon nga adlaw, abin nyo ang mga nataw November 23, dasig maghulag ang imo kapalaran. Gani kung mahimo suno sa imo horoscope, limitahan mo ang imo mga pagplano tungod ang pinakamaayo mo nga mahimo, updan mo ang dalagan sang kapalaran. Go with the flow.
Sabot silingon ang mga celebrators natin for today. Ara sila no sa idalom sang zodiac sign nga Sagittarius. Okay, ang mga Sagittarius, amo ini mga nataon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Sagittarius, suno sa inyo horoscope. At tubanga sa karon ang panibag-o nga chapter sang imo kapalaran. Tanan nga krisis magaserbe nga balasihan sang imo pag-ayuhan sa pagpangabuhi. Mangin malipayon ang imo kabuhi. Ilabi na gid kon mamentinar mo ang maayo nga ikaayong lawas. Thank you, Lord. Hindi bala na Sagittarius mga maswerte nga numero 1, 50, 22, 10, 36, kag 43. Ice blue is your lucky color. Kadtuan neto ng zodiac sign nga Capricorn. Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Ang tanan nga kapipitan, ang tanan nga pag-antos kag kapiutan, problema man, malampuwasan mo Capricorn. Basta padayon lang ang imo pagpaninguha kag pagsakripisyo. Ang kuna lang sa tanan nga tion ang ginatawag bala nga winning attitude na malampuwasan ko ni kaya ko ni. Maswerte nga mga numero 7, 10, 21, 30, 42, kag 15. Ultraviolet is your lucky color. Padayon man si Tita Wilma, Aquarius kita. Ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Okay. Pwede mo makontrol ang sitwasyon, Aquarius, kung nagafocus ka lang sa mga maayo nga dulumdumon, mga positive thoughts, kag magpalayo ka sa mga nega. Amo na gid man ayang mayo, Aquarius. Ay mga maswerte nga numero sa mga Aquarius, 3, 41, 15, 30, 23, kag 51. Saffron yellow is your lucky color. Kantuan naman nato ng zodiac sign ng Pisces. Ay mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, ang mga Piscean, happy gid ang ila adlaw. Hindi lang niya subong. Kundi mangin malipayon ikaw, Pisces, adlaw-adlaw, tungod sa conversation ninyo sang imo mga palangga sa kabuhi. Kung maghulag man ikaw gilayon, makita mo man ang resulta sang imo mga plano. Pisces, maswerte mo nga mga numero 33, 5, 14, 51, 38, kag 25. Raspberry red is your lucky color. Padayon man si Tita Wilma, di na kita, ara na kita sa zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries naman, Tita Wilma, amo ining mga natao, Marso 21. Marso 21, tubtob Abril 19. Okay. Ang mga Aries, ang inyo horoscope nagasiling. Ikaw, amo ang magaukit sang imo kapalaran. Ang mga desisyon mo subong makaapekto ina para sa imo palaabuton. Gani hinay-hinay lang kag kun anong himuon dapat gid paminseron. Aries, mga maswerte nga mga numero 21, 12, 18, 35, 54, kag 43. Jade green is your lucky color. Okay. Ano na siya? Mas jade green is your lucky color. Taurus. Okay, sa mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, wow, may surprise money ang mga Taurian. May surprise money, pero inaabi ninyo kundin halin, Taurian, halin ina sa bayad sang madugay na nga utang nga wala ikaw na bayaran.
kag abi mo may bago ikaw nga negosyo nga pag-umpisahan, ina kung may plano gid man ikaw, no? Masuwati nga mga numero sa mga Taurus, 5, 25, 32, 11, 43 kag 8. Electric blue is your lucky color. Okay? Una, nga bahin sa mga zodiac sign para sa itong tag sa ka-horoscope karon man iya nga adlaw. Relax lang, mabalik pa si Tita Wilma sa dugang naton nga mga zodiac sign para sa itong horoscope pagkatapos sang mga ini. Para di madaling For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see. Time ay ang aton galianay Tita Wilma nga Xanthon. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable. Padayon man si Tita Wilma. Dineta na dugangan naton ang aton sining nabasa nga zodiac sign para man sa aton horoscope Tita Wilma. Aha. Horoscope nakita. Dugang. Ara sa Gemini, di ba la? Ang mga Gemini, amo ining mga natawo Mayo 21, tub Hunyo 21. Yes, Gemini? Ang nabulig mo sa katawhan, amo ina ang mangin taytay o kung mangin rason para nga makabawi ikaw sa nadula nga kapital sa imo. Kag kinahanglan, take note gid Gemini, doblihon mo gid ang imo paghalong. Doblihon mo gid ang imo paghalong. Mga maswerte mo nga mga numero 56, 55, 15, 30, 20,
kag 28. Lilac violet is your lucky color. Kaya tuway naman na ito ng zodiac sign nga Cancer. Okay, 43 ko, no? 42. Okay. Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, mga Cancerian, aba mga Cancer, dasig makapoy. Tuod na, dasig ka mo kabatsyag kakapoy. Kaya nga, suno sa inyo horoscope, permi ka lang or permi lang ka mo yaakig. Ti kung hagay ka mo pagakig, nagakaubos ang imo energy. Na kinahanglan, relax, magkalma lang. Mga maswati naman ng mga numero 48, 6, 42, 14, 26, kag 35. Pearl white is your lucky color. Padayon man si Tita Wilma ara nakita sa zodiac sign nga Leo, Tita We. Ang mga Leo amo ining mga netawo Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Abi mo may balita ikaw nga mabaton karon nga adlaw nga makahatag sa imo sang kalipay. Ano na? Sunod sa imo horoscope Leo, approve na ang imo loan. Kag upgraded na ang imo credit line. Wow. Yeah, pero hinay-hinay lang ha kay basi mamoblema ikaw sa ulihi Leo. Mas swerte nga mga numero sang mga Leo. Cuarenta-cinco, 52, 28, 33, kag 7. Carrot orange is your lucky color. Batian mo na, Leo. Leo, incheck to. Yes. Leo, amo inang imo nga or in your horoscope for today. Ako. Virgo. Ang mga Virgo, kapangilay ang mga Virgo. Yes, Virgo. Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Abi mo bala Virgo, konperme kag himon mo nga regular ang pagpangamuyo. Ang matabo sa imo mga wishes, effortless, mag-grant, na? So, sige ha, padayon na ina. Maswerte mo man nga mga numero La Virgo, 7, 43, 35, kag 53, 8, kag 23. Tulip pink is your lucky color. Dali lang bala. Antes, may nabilin pa ko nga zodiac sign, na? May nabilin pa ko nga zodiac sign. Inderona Trava, na? Inderona Rihida Trava, gakalipat na ko gani kung kaisa tita magkaon nga hindi kinamapdi na kaon mo dyan permikig ko kapoy wala ko yaga pangakig stress na nang imo gani kinanglan relax cool ka lang keep on praying i-answer gina ni Lord ang imo nga problema. Don't worry. Yes, ka Inday Imelda Papi na. Imelda Magalyon. Mayong hapon lang nakita si Hichenova. Nang iya mga friends. Araman si Alma, si Gloria, si Joan, si Remia. Kag sa Magalyon family. Salamat gid kag mayong hapon. Diraman sa pamilya nasa Isabela, Tita Wilma sila. Yes, oo. Siyempre, aramanda si Mami Pilar, kag si Mami Diana Consolacion. Aramanda si Nanay Dayin, paamo ka na. Kag si Ofelia Garces, Olero, di bala? O amon sudan, Tita Wilma, adobo nga lukos, may binisaya nga hipon, monitor kami di gihapon, opo ni Lorna ni ng Susan Calma, Mary Grace Crisostomo, Tatay Teddy, kag Daddy Janice, mayong hapon. Kaya na, wala imposible kung si Lord na ang magtrabaho para sa aton. Daligid lang, may nabilin pa kong eduha ka zodiac sign, pero balikan ko kamo pagkatapos sini. For every shared story is an inspiration for many.
But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable. Alas 2:46 Action Radio Philippine Standard Time. Ay, hindi nyo na pagkalipatan sa ating coffee break. Dugay-dugay siyang presento. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working Radio Philippine Standard Time. Ga-monitor lang kami di sa Barangay Panday ng DSB. Ay nga mga anak ka mo. Iyam yon, Ligas, pinagawapod man sa ito online kag si Mimi, no? Mebon na may Dinoy. Ay kag, yes, kay Antonio Beronio, mayong hapon lang na salamat kiyan. Okay, may nabilin pa si Tita Wilma nga zodiac sign para sa ating horoscope. Yes, KJ Cristobal Nueva Bliches, good afternoon man. May Libra pa kita, Tita Wilma, no? Sa mga Libra, sa mga Libra, mga nitao Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Yes, Libra. Sa imo pagpangamuyo, mabatsyagan mo ang connection sa source ng imo energy. Wow, kanami ba? Libre na batian mo na. Sa imo pagpangamuyo, mabatsyagan mo ang connection sa source ng imo energy. Kag tanan nga ginapangayo, ginapray mo, maangkon mo. Yes, Libra, maswati nga mga numero 52, 11, 43, 32, 20, kag 38. Scarlet red is your lucky color. Kadtuan naman natin ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, mo ining mga natawo, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 23, ang pagpasalamat, na pagdayaw, makahatag din na dugang nga grasya sa kabuhi. Kag Scorpio, mangin happy ikaw tungod sina. Maswerte man yung mga numbers ng Scorpio, 40, 5, 32, 15, 14, kag 25. Aquamarine is your lucky color. Una pa lang ng mga amo inang kabugusan sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon iya nga adlaw, Miyerkules na Nobyembre 23, tuig 2022. Pero si Tito Wilma magapadayon man gihapon. Alas 2:50 Action Radio Philippine Standard Time. May ara pa ko informasyon nga tag sa inyo, venue lang ha. Sa mga nagaproblema, bala kung dry skin ka mo, mabudlay, kay kung dry skin ka, karuskuson mong imo nga panit, nagaano na siya gani.
naga puti-puti kag tapos daw ka crunchy, di ba? Ina naman ang mahatag ni Tita We nga informasyon para sa naga-dry ang ila skin. No? But silingon bala daw nagakaging, madamo sang ginaproblema, damo nagalirason ko nga aga dry mo skin. So may ara kita pilaman ka mga suwestyon nga mahatag sa inyo para nga maumpaw-umpawan ang inyo dry nga panit. Kung paano nyo na masolusyonan, i-moisturize nyo as always ang inyo skin. Kay ang moisturizer, na nagaserbi ina iya nga pangtapal bala na sa imo panit nga makabuligid sa pag-maintenance ang imo manami iya nga skin. Kung ang imo skin so super dry, pwede mo ikaw mag-apply man oil, nami ba yung oil bala? Na something ang skin mo ay mabasa-basa pa samtang nami mag-apply ga moisturizer samtang basa-basa pang imong skin tapos paligo amo nang himuon mo kaya ang oil mas nga naga-stay longer siya sa imong skin since sa moisturizer ara siya either oil or skin pero may ara tao nga hindi kasaho sang oil may ara nga makasaho man siya sang moisturizer right likawan mo nga maggamit sang maisog nga baho sang habon nga humot ng deodorant soap. Yes, oo. Kung dry mo skin, mas makapayo gamit ka sang cleansing creams. Cleansing creams ay mga gentle skin cleansers o kundi gani bath or shower gels nga may upod nga moisturizer. Pero kung magamit ka man habon, kinanglan mga mild lang nga habon. Nga ina mga mild nga habon nga nagapadugang sa oil kag fats sa imo sinipanit. Likawan mo lang ang deodorant kag antibacterial detergents kay nga ina sila inang tama ka humot kag tama ka isog sang baho mga maiso makapadry sang imo skin no tuod ginaiya kag isa pagit limitahan ang oras ang pagpaligo mo hindi nga paggusto-gusto ka lang dira no limitahan ang oras sa pagpaligo. Ariyo, ang pagpaligo sa mainit nga tubig sang malawig nga oras at sa may mga shower mahilig iya sa kwan siguro. Mahilig bala sa warm bath. Hot inyo nga shower da may hot and cold na kung gusto mo warm. Iban may ay abi ninyo kung permi may baka magkapadry man na sang skin mo, no? Kinanglan kung maligo ka mga 15 minutes, mga 15 minutes or mas lesser pagid ang imo pagpahulom sa tubig. Kag mas nami, hindi ka magamit mainit. Warm water lang instead sa mainit nga tubig. Kag, amo na siling naton, kung dry imo skin, hindi ka magstay longer. Dasig lang kapag, i-moisturize mo ang imo panit pagkatapos paligo. Hinay-hinay, dampi-dampi. Hindi mo yung pagkaruskusun sang imo tuwalya, kundi dampi-dampi lang, no? Amo-amo lang na balahaw. Pag lang sang imo tuwalya para nga mag-dry, ang basa, ang tubig sa lawas mo, para nga magapabilin ang moisture sa imo sa skin. Kag sa gilayon i-moisturize mo imo skin gamit ang oil o kung gusto mo man cream para nga matrap ang oil sa imo sa skin. Ay pila na hindi kay damo tabala nakita nga mga kabataan or let's say mga pareho may naton nga mga may edad na nga dry ang skin kinanglan i-moisturize gina as always kag abi ninyo makabulig man ang aircon. Pero kung may aircon kamo sa balay, at igwa kamo, kadto kamo to sa kwan, kadto kamo sa mga malls, no? Department store, bugnaw, lagaw-lagaw lang. May buligid ang aircon sa inyo. Kayong pamatyagan yung nga kainit sa sulod, sang balay, nagapalala pa na sang pag-itchi-itchi sang inyo skin, no? Ang pagkatulbla sang panit mo, kag ang pagpanit-panit pagid, kung may aircon, good. Di ba la? Kabaluman kita, kung aircon nami, gidman, pero kinagakinanglan naman sang budget para sa aton pagkinahanglan. Di ba la? Siguraduhon lang, pero permi matinlo ang aton aircon para makalikaw man sa bacteria kag fungi na. Man puwerte gidya
ka budlay. Gamit ka man mga normal lang pala nga mga tela nga pwede mo magamit na nga makabulig sa imo sinipanit. Ang mga cotton kay malumok iya ang iyapanit. Ang silk, pabayaan mo lang na sa imo skin, makapahuway ng imo skin. Kung kung labahan mo man ang imo mga bayo, gamit ka man habon nga wala iya scent or wala kahumot bala na kinahanglan gid. Kung hindi na gani mapunggan ang dry skin mo nga daw kakatul na gid, naga-dry na tapos nagakatul na do hindi na siya nami, pwede ka maka-apply hot or cold compress, no? Cold compress sa mga affected area lang, no? Himuon mo na sa mga affected area. Kaya may ara kung kaisa nga ga-dry aton skin, let's say diri sa aton sinibot kon iban gani diri gido sa may dalom sang aton sining armpit sa ilok, mo partig katul-katul galitik-litik pananan. Kuha ka ice, butang mo da sa imo ice bag, pagkatapos scrub mo lang hinay lang sa affected area lang. Pero sa nahambal na ni Tita Wilma daw, hindi na siya yan normal nga itchy nga kakatul kagkahapdi, kinahanglan mo na dermatologist, no? Kinahanglan mo na ang dermatologist para dira, para nga maumpawan. Kay kalain lang tawon kung ang aton skin nagapanit-panit, kalain kung nagahimbis-himbis, kag kung imo gani kuritan, nagaporma ang kurit nga puti. Di ba no? Amo inang mga dry skin. So kinahanglan gani, drink lots of water, kinahanglan Tita Wilma, i-moisturize mo gid ang imo panit, kag stay kagid sa mga mabugnaw nga lugar, kinahanglan lang jutay kag hinay-hinay lang. Imuon ta na kag hindi naton pag-i-ignore lang ang gamay nga problema in kaso ginman. Kinahanglan pakita ta kadto sa aton mga doktor para mahatagan kita sang solusyon. Alas 2:58 Action Radio Philippine Standard Time. Julie Militado Patrimonio. Good afternoon to monitor lang from Singkang TY Gid. Ma'am, good afternoon. Salamat gid sa inyo. Mayong hapon, ma'am, sa imo Sir Milili Oligo, kay ina tapakabalagin tamyaw. Pamatay, good PM, tita, wala gid ko kauntat pamati sa imo program adlaw-adlaw. Vilma Doloso, salamat gid. Sa Barangay Takuling, especially kay SJ Toribio, salamat gid sa Barangay Talaptap La Castiliana. Richie Toribio, salamat man. Kay Sir Aliling. Armando Gabang, gapamati sa Palaka, Pulupandan. Yes, Ma'am Eder Ramos, may damo man nga salamat sa imo. Okay. So, kay John Papangs, baga madyong ta. Tita Wilma, madyong ta. Enjoy lang, John Papangs. Hindi na sa tawi kabalo. Tugda-tugda lang tada. Inday Blaza, good afternoon, man. Tita Wi, ari kami ga-monitor sa imo program. This is my life sa San Enrique. God bless you more. Febis Galon Palma. Salamat, man. Okay, sa ilada na Ma'am Virgil Pinda sa mga ka-works tada. Salamat. Abaw, iba nag-aara sila kuno sa Batsoya ni Boss nila Negro sa Asyandaan Tulanga. Happy birthday, Ruel Bailon. Hambal ni Rodney Ismaya. Salamat, gid. Yes. Oo na, kay J. Cristobal Blichas, thank you, gid. Kay Jojo Kisho, mayong hapon, Tita We, nagapamati, gid ko. Nagapamati ko, Jojo, sa electronic shop. Okay na, si Tita We, ay hala, may utang pagig kuya. Dali lang, pasensya, giging akong bala oras. Joel Bergola, happy birthday. No? Salamat, gid. Ginatamyaw ko man advance, happy birthday. 45th birthday niya buwas sa bata ko. Na? Ang nagatamyaw si Mama Yolanda Pasamante. Ati advance lang da, happy birthday na Ma'am Yolanda Pasamante. Dali lang, Imponto las 3, Action Radio Philippine Standard Time. Anton anay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life,
immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Gid. Sa pagupod kay Tito Wilma sa aton 3 o'clock prayer kay sa This Is My Life. Kag ti una man sang aton sini pagpaalam, buwas na naman kita mag-updanay. Ang aton naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa 1 Corinthians chapter 16, verse 4. Do everything in love. I can't say goodbye. Salamat, Gid. Standby na sa matang mga drama, mensahe sang paghigo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.